Naghingyo ang Department of Social Welfare and Development o DSWD nga magpasa sang formal complaint ang mga individual nga nagreklamo nga ginbuhinan sa mga barangay officials ang kwarta gali sa Assistance to Individuals in Crisis Situation o kun AX. Sa interview sang Bombo Radio kay Assistant Secretary for Regional Operations Paul Ledesma, iya ginpahayag importante katama ang makapasa sang formal complaint ang mga biktima sang ginpahayag pangpangbuhin sang ayuda sang AX. Agud tanan nga involved sa nasambit nga buluhaton ang mapasakaan sang nagakaigo nga kaso. Dugang pasilinga ang ahensya ang wala sang ginadampigan kag tanan nga sa likod sang pagpamuhin sang AX Financial Aid ang madabat sa batas. Sa padugnodan, 4 lang ka formal complaints ang nabaton sang talatapan kung sa diin sa 103 ka beneficiary sang barangay Desamparados, Haro, 3 lang ang nagsubmit sang formal complaint. Samtang sa kalubihan, Haro naman, isa lang sa 76 ka mga tagreklamo ang nagpasa sang ila formal complaints. Ginklaro naman sa Department of Interior and Local Government o kung DILG nga hindi sila makaakto kung wala sang formal complaint. Gani ginapanawagan nila ang publiko nga mag-submit sang ila reklamo pamaagi sa husto nga proseso. Huligin niyo ako, kumbinser sila na magreklamo sila. Because hindi ko man kinanglan nga damot-damot kung mareklamo. Pero gusto ko bitani nga ang tanan ng mga barangay nga na-involved sila din. May ara ko complainant on each. Kaya gusto ko gid nga ang tanan gid nga na-involved kasuhan gid. Kaya kung lang mareklamo sa akong only 5 or 6 barangays out of the 16, kaya makasuhan ko are the personalities na minatungod nila only in those 5 or 6 barangays.